Kag sa Good Vibes, mga anay katapo sa nga New People's Army nga magkahagugma ang ginkasal sa mass wedding. Pinaagi sa bulig sang 94th Infantry Battalion, 5 ka mga magkahagugma nga mga anay katapo sa New People's Army kag 2 ka mga enlisted personnel ang ginpangkasal sa Barangay Tambo sa Ayungon, Negros Oriental. Ang 5 ka mga anay katapo sa NPA ang mga katapo sang Central Negros 2, Komiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol, Siquijor. Ang ila kasal ang gin-officiate ni Pastor Sario Indico, kaupod si Deputy Brigade Commander Colonel Rofracio Joel Malik Jr. kag Police Major Fortunate S. Villafuerte, Chief of Police sang Ayungon PNP, nga nagserbi man nga principal sponsor sa mga ginpang kasal. Ginsaksiyan ini sang ilaman mga pamilya kag mga abyan.